Police Regional Office 6 ginamonitor ang nabilin pa nga mga anom ka mga private armed groups sa Western Visayas. Ini nga impormasyon ang ginpagwa sang kapulisan matapos ang ginpatigay nga raid sa Banwa sang Sara, Iloilo. Paagi naman sa pagbungkag sang nabilin pa nga mga armado nga grupo, mapasiguro ang malinaw kag matawhay nga eleksyon sa masunod nga tuig. Aring balita gintutukan ni Zen Kilantang. Nangin madinalagon ang operasyon sa katapos ng Regional Drug Enforcement Unit, Iloilo Police Provincial Office, Regional Intelligence Unit matapos nga ginserbahan sang search warrant ang 14 ka mga lugar lakip ang Sara, Lemery, Banate kag Estancia sa di nagapanguna nga subject amo ang mga Salcedo. Patay sanday dismissed SPO4 Ricky Salcedo, ang iya hinablos nga si Nixon Salcedo Jr. samtang at large naman si Anay Mayor Naphtali Salcedo kag ang bata sini nga si Nixon Sr. Kag iban pa nga subjects ng search warrant. Ginpahayag sang Police Regional Office 6 nga involved sa gun for hire, illegal drug trade, murder, robbery cases, illegal gambling, illegal quarrying, financer sang karnaping kag leader sang private armed group, si Naphtali nga amay ni Ricky. Kasunod sa mando ni PNP Chief Police Director General Oscar Albayalde nga si kupo ng mga politiko nga mayara sa armado nga grupo agud hindi magamit sa nagahilapit nga eleksyon. Independent action of the Philippine National Police in compliance with the order of the Chief PNP. Ginkumpirma sang PRO6 nga may ginabantayan pa sila nga 5 tubtub-anong ka mga private armed group sa rehiyon sa East. He alleged the members of the private armed groups, but as of now, I cannot tell you this because these are operational data. Ginagkabig naman sa mga pumuluyo sa Banwa sang Sara nga adlaw sang Kailwayan matapos nga nangin positibo ang police operation sa Banwa. Ako si Zen Kilantang para sa One Western Visayas.